Kag sa number 1, Bagyo Opong ang nagaamat-amat na palapit sa West Philippine Sea pero maulanon nga panahon magapadayon sa Visayas bangod sang habagat. May posibilidad nga may bag-o na naman nga LPA nga magporma. Anom na kabeses nga naglandfall ang Bagyo Opong humalin kagab itubtob sang udto. Imbes nga magsaka ang bagyo, nangin westward ang yasini nga movement o kung nagpatakilid kag inibangod sang high pressure area sa iya nga ibabaw. Subong nga hapon o kung gabi ginapaabot nga yara na ini sa West Philippine Sea kag buwas sa hapon magwa na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Ang malapad nga parte sang Luzon kag Visayas sa mga eksperyensya sa maulan nga panahon sa gihapon ilabi na ang sa western portion bangod sang hangin habagat nga amo ang nagadala sang madamol nga ulan. Palaabuton sa gihapon nga may mga pagtupa sa madamol nga ulan pati na sa Negros Occidental. May isa pagid karon ka pagtipon-tipon sang panganod nga ginamonitor sa gwa sang PAR kag may posibilidad nga ini ang magadevelop pagid sa isa ka low pressure area gani padayon nga magtutok sa lakat sang panahon para makahimo sa gihapon sa mga pagpanghanda. Kilos po ang bagyo. Pa-west-northwest po, tungo po dito sa may West Philippine Sea, pagsapit mamayang gabi. Base sa ating latest satellite animation, apektado ng makapal na ulap, associated po sa malalakas na ulan ng malaking bahagi ng Luzon, Visayas at western portion of Mindanao. At pinakamatingka dito mga kulay puti po na ulap, dito po sa may western side po ng Southern Luzon and Visayas. Itong Mimaropa, Western Visayas at yung mga nearby areas pa, asahan pa rin po yung at times intense na mga pag-ulan sa mga susunod na oras. Associated na rin po ito sa hanging habagat kung dito sa may Palawan and western portions of Visayas and Mindanao.